Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong ating subong aga. Live kita sa Diva Easy Action Radio sa inyo Sunday morning program, Istorya Espesyal. Upod gihapon sa inyo kabus nga alagad konsehal Israel Ising Salanga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa another portion naman sa Istorya Espesyal. Sining ikaapat nga Domingo, una nga Domingo sang Oktubre. Ini naman ang inyo kubos nga alagad, Aksyon, Mark Salanga. Ang bulan sang Oktubre ang isa sa pinakaginabantayan nga bulan no sa syudad sa Bacolod, sa bilog ng Negros Occidental, sa bilog ng Pilipinas and even international no tungod sa celebration ng Mascara Festival, but historical ang nga tuig tungod gin cancel no gin postpone anay ang Mascara Festival because unprecedented ang hindi nga COVID, hindi nga pandemya sa bilog nga kalibutan and grabe sa buong aton pagbato against hindi nga virus no. But nevertheless, sa buong aga, duwa ka importante nga topikong aton i-discuss. Tatlo. We have the DepEd. DepEd, openings ng klase tomorrow. First na opening. Kahit June gi-cancel mo. So amo gini kumbaga official gid ang opening sa klase sa Department of Education sa bilog ng Pilipinas, and another is discuss naton ang issues ng vendors because amo ini pinakaginaistoryahan gid no at least mapahat-pahat naton explain sa aton yung mga tagpalamati and another is backtrack system ining kuan subong sa mga pumuluyo ginapamangkot kung ano bala ining backtrack card kag ano bala ining purpose nga kinahanglan gid nga makasecure kita sang backtrack card. Anong purpose, anong ang bulig sini sa aton pagpakigbato sa COVID-19. Pero subong aga, espesyal subong kay ti samtang yara sa ila mga puluyan ng aton mga pumuluyo, mahatag kita sang jutay nga trivia. Mga 5 ka questions para magtutok ang aton nga mga tagpalamati. No? Mauna kita na sa 3 ka question. Antes naton lumpatan ining aton nga mga importante nga mga topiko para sa syudad sa Bacolod. Una na kita sa trivia. Mahatag kita na isang sinadya, 3 lang ka question. Ang rules ini is hindi kami magkuha na isang madaog subong samtang ga live pa. Patapuson na ang programa, kay dira na siya mabalaan kung sino ang una sabat pa una-una ini. Kung nakasabat ka na sa una nga question, kag nakadaog ka na, so hindi ka na pwede maka-intra sa isa ka question na. But silingon ka isa ka lang mag-intra. Isa lang ka entry. Kung magdoble-doble, so invalid ta ina. Kag ang magdaog, i-PM lang namon isa-isa kag screenshot sa inyong mga answers. Anyway, ang resulta makita man. May resulta. Ara man sa may live naton yung feed yan no. So libaton ta. Balik kung nakasabat ko una, kag tsakto sabat ko, kag ang ikaduwa nga nag-comment in tsakto man, ang una nga correct answer ang madaog. And then i-PM ta siya. Yes. Anyway, hindi man pwede matago ang resulta, no? Because ara man niya makita sa ma-screenshot na siya mo. Ma-screenshot mo gyapon ara sa live feed naton. Amo ni siya katon nga premyo, bali set ni siya. Bali 50 pieces nga face mask, subong basic. Mic mo. Subong basic na ni katama eh. Basic na ni katama. So kada madaog may isa ka mo ka set sang face mask nga 50 pieces kag isa ka face shield. Okay, amo nang premyo naton sa kada tsakto nga sabat. Kag kita madulong sa ila, matabo ta sa ila personally para sa ila nga premyo. Okay. Para at least makasinadya.
Okay, so liwaton ta ang inyong answer i-post nyo palihog sa Facebook page Yes. naton. Hindi pwede sa radyo, hindi pwede kaya basi ablang mga Eloy, ablang sila balay magsinggit yulpis ang sabat. Oo, sa Action Oo. Radio Facebook page. So, i-type. subungaga, matag kita na isang 3 ka questions. Ang duha ka remaining questions, karon antes kita mag-extra. Kaya para at least ang mga pumuluy naton magatutok. Kabay pa mag-igo sa atong schedule Sa amin sa aton niya oras. So, dasigon ta lang ining 3 ka question, subungaga. Una nga question, ano nga klase sapat ang gina-consider nga pinakagahod maghatag sang sound? Pinakagahod maghatag sang sound. Okay. Wait lang, Multiple choice ni. Multiple this is choice. courtesy of what? Ay, oo. Courtesy ni sang ato ng classmate nga si Lori Didolo. Okay, so Sa siya ang Fujira, UAE. Nag-sponsor siya. This is subong? Fujira, UAE. UAE. So, Pinaka- monitor sa subong, Monitor sa subong. gusto ya mag-sponsor. Classmate, oo. Oh, Para sa pumuluyo man na. Schoolmate yun, hindi. Schoolmate. Sang high school. Oo. Oh, Classmate ko. Okay. Tiki ka mo niya ka high school na kamo ako elementary pa lang to eh. Yes, tutok din sa Bisaction Radio. Kay kun medical ano ni siya donors. Okay. Okay, sige. Okay. Una nga question, ano nga klase sapat ang gina-consider nga pinakagahod mag-sound? Okay. Okay. A, Wait lang, Lion. so ano yung butang nila? Letter ang answer nila? letter kag answer. Letter ang Letter answer. and answer. Kaya ba may nagasabat na yan, oh? May nagasabat na So, tayo. letter ang answer, anay. Letter Okay. and answer. Okay, go. Okay. A, lion. A, lion. B, sperm whale. C, wolf. D, elephant. Uy, may sabat ni dog. 3 kabilog. Ay, may sabat na tayo. Patapusan na yung question. Liwat. A, lion. B, sperm whale. C, wolf. D, elephant. Okay. Answer na dayon. Ikadawang question. Mabalanta na karon sa pagkatapos ng live kung sino una. Okay. Ano ang pinakamataas nga breed nga klase sang ido sa bilog ng kalibutan? Pinakataas Nga breed. nga breed sang ido. Taas sa height? Taas sa height. Okay. A, Saint Bernard. B, Great Dane. C, Doberman. And D, Siberian Husky. Oh. Ano ang pinakataas nga breed sang ido sa bilog ng kalibutan? Liwat. A, Saint Bernard. B, Great Dane. C, Doberman. D, Siberian Husky. Wala blue bees? Ano ng blue bees? Blue Bisaya. Mga askal ka sa balay. Astalan Okay, sa tapadapa. number 3. Number 3 question. Ano nga fingernail sa aton mga tudlo nga parte sa aton kamot ang pinakadasig magtubo? Ano ang? Pinakadasig magtubo nga kuko sa fingers naton. Okay. Ano ako ng pinakadasig? Okay. A, thumbnail. Thumb. B, middle finger. C, ring finger. D, point finger. Okay. Ano ko no? Last, ano ko no pinakadasig magtubo nga kuko? A, thumbnail. B, middle finger. C, ring finger. D, point finger. Mga Okay. kaksyon, answer na ka mga daan. Magsabat ka mo palihog, butangin nyo letter kag ngalan sa inyong answer. Yes. Kay iban ka sabat letter A, letter D, Oo. at letter C. Letter and answer. Oh, hindi pwede letter isabat nyo because why takabalo kung di na siya nga question sa number 1, sa number 2, kung sa number 3. So Yes. please kumpletuhan nyo ang inyong sabat kung ano nga letter kag kung ano na siya ang inyong sabat. Kung hindi ka makabalo sa spelling, Wala kaso, comment lang. Oh, wala ta wrong spelling wrong. Wala. Wait a rule. Wait, Tarol. Ay kadto ka budlay pas na ako nakabudlay ako mong spelling ginasang whale ano to? Oo. Oh. Okay. So proceed ta sa to. Doberman. Okay, una kita sa anyway, thank you liwat Lori Didolo, classmate. Salamat gid sa pag-sponsor. Abi mo concern lang ni siya. Amo na nga naghatag siya imbis nga money, naghatag siya sang face mask kag kwan kay para at least para magamit gid sa aton mga pumuluyo. Okay, nagapasalamat man kita sa kay Attorney Mark Mayo ginapatawhan niya gid ang aton kabuhi. Isuryanta na gamay. Ining issue sa Executive Order number 63 ni Mayor Bing nga nagabutang sa syudad sang Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine humalin Oktubre 1, Tubtub 31, 2020. Ano bala mga patakaran kunyara kita sa GCQ? Una, suspended ang tanan nga mga quarantine pass kag wala sang ipahamtang nga checkpoint. Botsilingon, ang mga checkpoint nga ibutang nagligad, wala na nasubong, tinpangwa na. Hindi na effective ang HQP. Dason, hindi na pwede o kung hindi magyapon pwede, makagwa ang below 21 kag 60 years old. Especially, ang may mga
health risk. Pero pwede sila gihapon kung importante nga wala sila upod, kung mabakal sila sa mga essential goods and services, pero mabakal sila sa bulong. Pwede gihapon. Pwede niluwat maka-operate ang mga public transportation. Amo na kami makita na ka mga jeep sa dalan, taxi, nga pwede ninyo sakyan, pero dapat magpatig yapon self protocol. For example, sa taxi, duha lang ka mga passenger ang makasakay. Duha lang kabilog. Hindi pwede sa front seat. Botsingon, hindi pwede tatlo. Hindi pwede sa front seat. Sa tricycle naman, isa sa una, kag isa sa likod. Hindi pwede backride sa likod sang driver kung nagasakay ka mo sa tricycle. Ari ang mga businesses nga hindi pwede maka-operate during GCQ. Language, driving, dance, acting, voice schools. Kaya may mga posibilidad nga lapitay ni sila mo. Kaya katudlo ikaw, may matabo kining interaction sa inyo. Hindi man pwede ang cinemas, entertainment industries, o kung theaters, libraries, hindi man pwede. Museum and Culture Center, hindi mo pwede. Tourist destination, full body massage, siyempre tattoo and body piercing, live events, operation sang bulangan, hindi pwede. Kag mga beer houses, pero I think ang mga restaurants pwede. Kid amusement industries, pwede na mag-dine-in sa mga restaurant basta 50% space capacity lang. Close gihapon ang 3 ka mga public market sa Burgos, Libertad, kag Central Market. Bala mo na matabo, hindi lockdown ang Sunday. Pwede ka muya kagwa, pwede ka biyahe, pero sira lang ang 3 ka mga markets. So hindi ka magyapon makakadto sa mga markets, pero I think may mga department stores nga open kun Sunday, pero pililion lang. Pero yung sa East, yung isa da ka department store, isa da ka mall, wala na sila gaabre kung Sunday. Hindi pwede ang mass gathering. Pwede ang religious gatherings, pero maximum of 10 persons lang. Ang curfew nagapabilin sa gihapon sa 10 p.m. sa gabi, tubtob alas 4 sa kaagahon. Tubtob ini sa Oktubre 31. Pwede gihapon makabakal sang ilimnon sa oras ng alas 12 sang hapon, tubtob alas 6 sang gabi. Okay. Alright, so clear to katama, no? Yes. Alright, so proceed ta anay siguro. Oo. Sa kay may 3 pa kita ka topics Yes. so try to manage nato nga time. Mauna tanay sa kay Ma'am Gladys Sales. Gid pang screenshot yung sabat, may possibility kung hindi siya makita gali. Oo, pero amo na siya. Pero kung sa cellphone, I think mo monitor ang mga answers nila, no? Anyway, sige, ito ganta si anay si Ma'am Gladys Sales. Ay, oo. Okay? Sige. Kaya para ma-discuss naton ang concern. Ang concerns naton is Yeah, ang concern sa mga parents naton, sa mga teachers naton at the same time because tomorrow ma-open na ang classes ang aton yung Department of Education. Bilog di siya nga Pilipinas. Bilog di siya nga Pilipinas. So mga kita na isang sistema, no? I-discuss naton ini, upod naton mismo live ang superintendent sa Department of Education sa syudad sang Bacolod kung ano bala ang mga dapat i-observe sa mga estudyante naton tomorrow. Oo, ginatawgan siya naton. Hungod siya naton tawgan kiti timely nga buwas opening na sang klase, Oktubre 5. Ano ang mga concerns? Ang mga concerns pila lang diri sa mga concerns naton is may 20 ka mga pribadong eskwelahan sa syudad sang Bacolod nga nagsira. Ginbato na sang DepEd Regional Office ang ilang letter nga temporaryo masila anay nga. Kay ti ang iban wala sang enrollment, may ara kuno makutonta karon si ma'am, pero may ara ko nga do 0 ang enrollment sa mga ilabing gid sa mga preschool. Siguro anong concern na hadlok siguro ang mga ginikanan nga pa-eskwelahan nila. Ano bala ka ready sang Department of Education? Ano napanghatag na bala ang module sa mga kabataan? Makadto ba lang mga ginikanan, makadtong kabataan para magkuha sina? Anong kabudlayan nga ginatubang subong sang maestra, preparado gid sila kay ti pila man ka bulan na ginatag sa ila. Amo na karon ang aton i-discuss ano na bala ka ang porsyento sang mga estudyante nga nagapa-enroll nagligad last naton nga interview. I think do mga 2 to 3 weeks ago nagambal si Ma'am Gladys Ameline Sales, ang school division superintendent sa Bacolod nga 96% na sa syudad sa Bacolod ang nagapa-enroll. Pero basi may mga changes. Amo na karon ang pila naton ka tutukan sa aton nga discussion karon sa iya. Okay. Siyempre sa mga ginikanan man kung anong ila concern sa ilang mga kabataan. Ano lang kabudlayan,
Do laban ko no. Kung malabot ka ron si Ma'am Sales, basi pwede mga comment man ang mga ginikanan about sa concern nila sa DepEd. But for now, ano pa tawagan ta na si Ma'am Sales, why ka sabat? Okay. So Malumpat ako ron sa vendors, ano? Pwede gid, pwede Naka-provide gid. na number ni Ernie Pineda. May number ta da. Balikan ta si Ma'am Sales. balikan ta si Ma'am Sales. I-text siguro nga daan lihog. Na message ko na siya. Importante man nimo ang ining concern sa mga vendors kay damo gihapon sang kinanglan pa intindi sa ila. Yes. Kay ang iban sa ila nang inablang gapamati lang bala sa istorya, Oo. ginduhol nga istorya, ginduhol nga istorya. Hasta amo na sang nangin opinion nila. So tig-anan na sa sudlan sang impormasyon nga amoy ang gusto nga impormasyon. Kung ano balang matabo sa ila, anong sitwasyon, nami mabala sa interaction nag-post ka dito. May mga interaction man ang mga pumuluyo. Kag suggestion nga gusto man. Kag actually ka namin ito sa concern sa mga vendors. Hindi mo niyo, may vendors manabi nga dulain bala ang pag-ichinde. Dulain bala ang ginorient sa iya. May vendor ba niya nga open-minded May mga comment diyo. So hindi tanan. Yan, nagamba mas laya nga okay kami sa swab yung counselor. Ang amon niya concern isa mo lang ni. Paano ano matabo sa amon? Which is sakto man. Oo. Ano matabo sa amon kung mag-positive kami. Amon na sa iyang concern da okay kami sa swabbing niya. In fact, dako siya nga bulig sa amon. Kita imagine bala kung managpaninda ka, ano ko kasigurado? Remember, COVID is everywhere. COVID is alive. Pero ang ginambal ko subong para lang sa nagapati. Kaya mag-comment niyo nga, bakit nagapati sa COVID yan nga, ultima kami. Hindi na ko yung magsapak simo Hagat pa ko yung kaistorya simo nga, why ka nagapati sa COVID. So why na ko yung time para simo? Dilita sa may mga gapati sa COVID, no? Kalapta sa everywhere. Kag damo-damo nagyan napatay. Kabalog ito na. Ako ya kita ko. Now, kung isa ka manugbakal, kag maninda ka, ano ka kasigurado nga pagpuli mo sa balay mo, why ka na natnan? Because why ta ka balo kung di nagadto mo. So amo ni pinaka-objective gid naton subong. Ginamatamat naton bla plastar sang as mandated and sugo ni Sir General Feliciano ang tingog sa Malacanang diri sa Bacolod subong. Siya man ni ang in charge dito sa Cebu. Maging diri subong ni President Duterte para magbulig sa syudad sa Bacolod. Isan sa mga guidelines yung gusto niya i-set, no? So pahat-paton natin na dugay-dugay. Arya, imagine bala, gagambal lang sila, which is concerned gid Manila mo. Galing kiti ang mga vendors. Ano mo nang nahadlok man sila sa palangabuyan nila, pero tani panudumon ta man kisa para ni sa tanan mo kamuda everyday damo-damo sa inyo ginatubang. So kung hindi kamuda pag-iswab, why na ni untat? Sige na. Are, ang Metro Manila, ara sila tanan tricycle driver. Vendor. Ginamatamat sila. Tanan-tanan sila, ara, ginpost gani. Tanan-tanan nagadayaw sa ila mayor. Na-appreciate nila. Why nga kita yan nag-amuna nga sobra pa yung may magabuyayaw, ano bala? Nga na-appreciate sila yung nga kita hindi. No, ano bala? maybe Pamatian because tabi. Yeah, okay. So, kabay man labot si Ernie Pineda, no? But while waiting, samtang nagahulat, i-discuss ta bala anay bala. Kung ano yung reason yung nga amera kita sang gitawagan ko agapon si City Ad Ang nangayo kita sang explanation about this. Amo nang i-post mo. Amo na siyang in-post ko ligat. Kaya para at least maka-extend kita bala bulig man. Ano na siya? Pagpaichende man sa aton mga tagpalamate. Okay? So number 1, na-mention ko gina, ang ini siya formula gingamit na actually sa Cebu. Okay. Same set of people headed by General Feliciano. Ang ari diri subong nagalibot sa aton is General Feliciano, the voice of Malacanang. Ginpadalagi siya personally ni President Duterte para mabuligan ang syudad sa Bacolod sa pag-solve sa amos nga programa. Not every city ginahimuin ni siya, no? Except for Bacolod City, Cebu, and pila ka mga lugar diri sa Pilipinas. So ang ari diri subong nga nagtutok gid sa aton every single day nga nag-head sa emergency EOC bala is General Feliciano from Malacanang, no? Ano yung nangyayang nga reason nga gusto niya i-surveillance na siya? Suliton ta, hindi ni sila suspect, hindi ni sila target, hindi ni sila part sang contact tracing. Pero diri ang pinakadako nga interactions ng tao everyday. Correct. Dili nagasulod, guasulod ang tao. Kag hindi mo na malista mga ngalan. Yes. Magbakal si Motogabang, hindi mo na malista ngalan niya. 5 ka piso ka mat, hindi mo na malista. Correct. So diri
ang guasulod sa tao grabe everyday. Kaya may mangkot mo nga asa ka damo-damo nga asa market gid. Because ang mall may control ka eh. Makalista ka sa Magsulod ka. ngalan mo, may alcohol ka, may scanner ka. Kag ang tanan niya empleyado hindi ka bra kung wala sang swab. Ang vendor siya why? Because bugat na para sila ya. Imagine na bala kung taga mall ko, hindi ka bra diya, hindi ka duty diya kung may ka swab. What if imuon mo na sa market? Kita ka mo to private, kaya hindi ka mo tiga baligya kung may ka mo swab. Bugat na for the vendors. Mas 5,000 na siya per swab. Mas worse. Siniya, libre. Free. Okay. Now, Wala sila bayaran. anong purpose ni? Ang sabat, surveillance testing. Need ta ma-identify kung ano bala kadako sang mga cases or may possibility bala nga nagalibot kid man dira ang COVID case. Oo. Ang virus sa sinang market. Para ma-improve naton ang protocol nga dapat natin iset kung tuod di man o kung hindi nga lala ang sitwasyon dira sa COVID. Okay. Now, after mo maswab, after mo iswab, kung vendor ka, damo ka question, tinga ang inyong guideline is, nga kabalik siya ibigya. Hindi bala supposed to be nabutang sa national guideline nga pag swab mo, isolate ka. Amo ning sabat. Ang national, ang ako na yung pag-itsindiya sa national yung nga guideline niya, kung part ka sa contact tracing, Kung part ka. nagpositive ang imong nga pamilya, kag obliged siya nga mag-swab kag mag-quarantine. Kung hindi, Ini yung cases tayo, hindi niya, why niya masakit ya, hindi niya, Oo. ang vendors nato niya, surveillance testing niya ang purpose ni. But silingon pulsuhan ta ang sitwasyon sa market naton para maproteksyonan ta sila, ang nagatubang sa tao everyday, kag ang mga, kapanigurado lang. oo, gapang dira. That's why hindi siya necessary ang i-isolate in sila ya. Pag swab sa imo ya, balik ka paninda because hindi ka target, wala ka pamilya nga positive. Amo na siyang pinaka main objective di galing ikataanay bala. Narin na si Ma'am Sales, so ang ato niya palangga ang superintendent sa DepEd. correct. Padayon nang dugay ang ato niya issues ng vendor. Ay namin ni vendor. Pasensya nagalo-halo kita kay chimpo ta limited Oo, ginalagas ta lang. Nalagas na lang. Live upod natin diri subong ang superintendent sang Department of Education sa siyudad sang Bacolod, ang isa sa pinakamapisan aktibo Yes. agway man ya pahuway nga superintendent diri sa siyudad sang Bacolod, Ma'am Sales. Good morning. Mayong aga, Councilor Sananga, kag mayong aga sa Action Radio. Alright, live kita subong sa Facebook page kag sa radyo sa Israel Special sa Diwa Easy Action Radio. Ma'am Gladys, si Nong Mark may question sa aton. Okay, ma'am, good morning. Mark, mama. Ang gusto riyan, takagapong lo, ma'am. Ma'am, antes kami maglumpat sa kwan, sa opening of classes, buwas. Kamusta na, ma'am? Nabato na sang regional office ang Department of Education ang letters sang mga eskwelahan, ining 20 ka eskwelahan, ma'am, nga magasira. Oo, nabato na sa nagligad pa actually. Tapos on process ng iba na approve naman na. Ahay, ma'am, ano kunong reason, ma'am, how nga nagsira sila, ma'am? Ang number one, kinanda kay tinaga, sila sumuya naghambal nga hindi sila prepared sa pandemic. Wala sila siguro kapasidad mag-conduct sang wala face-to-face, no? Ang mga online classes. Kag di ang ila pag enrollment kanubo or wala gid sila enrollment. Ano ko naman ang reason, ma'am, sa mga ginikanan, how nga wala sila enrollment? Ano kuno ang main reason nga anataboy na? Nahadlok? So far, actually, wala kami data abis sang kwan. Sa side sa parents wala kay ti private school ini. So, ang ako lang nga pag siguro kay ti inang tigabayad ka pa mo, tapos wala man gakit anay sa school daw mo na bala. Tapos, wala face-to-face. Base ang iban, ma'am, kamahal? Base ang muna? Sing nila, ari mo lang din sa school ko, di. Ari mo lang din sa balay ko, di. Kami na lang. Anyway. And Ma'am Glads, banta ko bala ma'am, isa sa mga contributor bala nga nagtabo ni siya is ang economic situation man sang mga ginikanan, inablang skeletal force lang subong grabe man ang impact ng virus eh. So, financially nagka-suffer man ang ato yung mga ginikanan. Oo, siguro ba wala. Sila dulaan, obra kahit yung iba ni sila OFW man po. Okay. Okay, so Ma'am Glads, Opening. Ma-proceed ta sa opening sang Opening sang tomorrow. klase. Ma'am, kumusta? Kumusta ang preparation naton? Kumusta ang kondisyon sang Department of Education, ang sistema naton sa pagbukas ng klase tomorrow? Oo. Kundi distance learning kita, wala kita face-to-face. So, kalabanan kita sa aton yung mga learners na pili sa printed modular. So, nag-start na actually iba yung mga schools ang October 1.
nag-start na kita sa distribution of printed module. So, iba naman niya, masugod na sila sa Lunes at sa Biyernes. Wala na nagdungan, kaya ibang nga mga schools doon, may ibang nga teacher nga na-close contact, naka-quarantine, muna ba na? Oh, okay. Ma'am Glads, Ano na ka percent? Ma'am, Marklot mama. Ma'am, ano lang ang percent sang mga enrollees naton? Nakuha naton ang target ng 100%. Hello. Wait lang, kasi may signal si Ma'am Glads, no? So, modular. Modular ko ng Oo. kalabanan. Okay. Kaya Ara na. Okay. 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 Approaching na kita ba na subong sa 99%, no? Almost 100 na. So, wala siling ko mag-October, di ma 100 naging kita or basta maglapaw? Kaya hindi, bla pa, hasta buwas siya, samtang sige ang klase, pwede sila ka-enroll, di ba, ma'am? Oo, hasta October na, bilog October, gani, pwede pa sila ka-enroll. Basta ang aton nga NIS open pa. Ma'am, ang sa modular, di ba nga style, ano na matabo man, ang ginikanan ang makadto sa public school, sila makuha sa module, or ang mga teachers mismo ang mapang-distribute sini? Ang aton general instruction sa parent nga, sila yung makadto sa school. Gin-schedule na sila para nga hindi sila mag-crowd, no? Okay. Actually, sa October 1, nag-start na mo. Kanami man bala kayang aton nga mga ginikanan, nag-comply sa aton nga mga health protocol, sa ilang schedule na. Okay. Ma'am, wala na to, ma'am, ang kwan, ang do radio-based, FM-based nga plano sa Department of Education para ang discussions ng teacher, mamati na lang sila radyo sa specific frequency? Actually, may ara kita nga radio-based instruction. No? Kung sa Bacolod galing, kaya aton nga nakapartner, lait pala ito nga station now. Oo. Pero ara siya? Ara siya. Okay. Tapos, yung partner, kita with other, Biloga Province, may kami sa 4 ka division office, nag-off sila kagbago na kailain mo ng station ng ila, pero nang kami na dain ang gaupod, halos sa kinder hasta sa grade 4 naton. Inang actually, mga bata nato may module at sila pero supported sila sa radio-based instruction. Ma'am, may istorya kita pala sa module. Ang module, ikaon sang ginikanan. Ma'am, kada san una sila bawion sang teacher to check it. Nga ginaubra nila. Oo. So actually bala, depende sa school, no? Kay may ara school nga Monday sila ma-schedule. May ara nga school nga Friday. Kaya may ara man school nga weekend. Nga ina ba ng Sabado, ginadra sila Kay depende sa sitwasyon kung pag-analyze nila, kay nag-dry run sila nag-higat. So we allow the school to decide kung saan una iyan nila i-distribute, kung saan nila i-retrieve. Pero weekly na siya usually. Ma'am, ano kasigurado ang Department of Education nga mismo ang mga estudyante ang nagatuon kag hindi ang mga parent ang nagalista ang nag-answer sa mga module? Amo na nga naga-partner kami sa parent kay para maintindihan nila nga buligan nila nga ang bata nila dapat ang nagasabat, hindi na sila. Kay daw ginainto lang na nila kung ila ko galingon pero wala nila lantaw nga nagatuon ila bata, di ba? Buot silingon, Ma'am Glads, this is already a partnership. Hindi na siya puro lang eskwelahan, kundi dapat full-time ang atensyon, kag focus ang ginikanan kung gusto ginila nga matagaan ang direksyon nila kabataan. Oo. Actually, hindi maging sila nga full-time, pero i-ensure lang nila nga nagatuon ila bata. Kaya amo man na nang ginapangayo namon nga ang kung reader ang bata, makatuon na actually sa iya nga mga module. Lagi nila, si tuig na nagatuon. Kasi wala naghampang ML or ano. Tungod, why tayo, Ma'am Glads, online, no? Nga classes, no? Why na yan, no? May ara kita online, sila kabilog. Isa-isa lang galing ka seksyon na amo na. Okay. Oo. Pero tayo na nga school. Nakapamangkot ko na, ma'am, parte sa kung paano ninyo siguraduhon nga nagatuon ng mga kabataan. Kay ang matabo sina, paano ma-identify nga ilang bata mangin honor student? Okay. Wala matap siya. Anong grading system? Paano? Wala kita anay sa mga honors. So, since ko galing kada interview, wala lang anay sa istorya ni honors or grade. Ang aton di ginauna lang daw nga ang bata bala kaysa amat-amat makatuon lang kada adlaw sa ka jutay. Basta may matun-an lang siya.
Gani Nga, man. abo na ay. Gani man ah. Kumbaga, yung ginalantaw ta. gani, kumbaga, Ma'am Glads, first time man ibi mo nga tabo niya sa kalibutan Oo. kag sa aton generation. Oo. So tanan nga Yes. ginahimo naton subong is tikang ni siya not only para ma-sustain ta ang edukasyon sa mga bata but at the same time to counter this virus and to save our young people sa ilang man niya kabuhi, no? Yes, oo. Amo na yung basics sa education, yung tudloan sila mag-adapt or makasurvive. Amo na anay. To learn na sila anay sa ano ka Jutay, wala lang anay grade, wala Yeah. Wala lang anay anay grade, okay. Yeah, correct na. Fair correct. man. Fair man. Although ginadiho na iyang assessment kung paano, pero sa subong wala pa na namong ginistoryahan gid ang grade. Ang importante ya buhi kay kung Correct. kay kung sa ulihi ang bata ya pagguas ang virus ya buhi ya ang future ya design niya man nagyapon niya sa suporta man sa May next pa eh. Okay, ma'am. With this, ma'am, mga na lang kami imo parting message, imo mensahe sa aton nga mga maestra, sa aton nga mga ginikanan, kag sa mga estudyante nga magasugod na sa ila klase, boss. Oo. So actually, boss, ano na to, World Teachers Day. So, ginag-greet ko na nga daan ang akon nga kauptanan nga mga teachers sa Bacolod, sa Bilogman nga Wow. Pilipinas, no? Nga Happy World Teachers Day. Wow. Kanami, very meaningful kay nag-coincide siya sa opening of classes. So, dira gid nato makita bala ang commitment no sa teachers to serve. So, salamat gid sa Bacolod teachers, mapisan kag very courageous gid siya, no? Do pareho ko man bala nga wala gid natalaw, nagaservisyo gid siya, no? Patigi ko na, ma'am. Salamat man sa ginikanan kag sa mga estudyante no nga nagpa-enroll gid sila kag ready sila mag-learn. Happy Ay, wow. Teachers Day, ma'am. Happy sa imong Teachers madra. Day. Ma'am, thank you Salamat, very much Action gid sa Radio. ginatag mo nga time. Salamat gid. Thank you very much, Nabatian ma'am. si Superintendent Gladys Sales, no? Sang Department of Education diri sa siyudad sa Bacolod. Happy World Teachers Day sa mga teacher naton dira abi mo hambal na gani ko no before pa ni ko no before pa may mga great nga mga engineers nga mga lawyers etc Yes. etc nag-agi na tanan sa kamot sa maayo nga teachers no so Correct. sa akon naman nga mga teachers nga mga nagugta sa aton halin sa high school college Siyempre. Happy World Teachers Day sa inyo. Kung nag-eskwela, pataas sa subog, ugtas pa na sila. Correct, no? Pero inablang hambal na ganito, no? You can make or break a child. That's why katako isang papel Second parent ka eh. ginikanan sa teacher sa aton iya nga mga kabataan. Okay. Oh, so, antes kita mag-proceed sa ginatawagan pa si Sir Ernie Pineda, no? Makadto na jutay sa backtrack system. ay wait lang, pagkita tapos ito to anay kadali. Ang vendor sara na si Sir? Kaya di ba hindi siya makontak eh. So i-discuss mo na lang I-discuss na lang ang vendors. Tapuson ko na lang kaya para Da- makaproceed basigon na sa lang- backtrack. Oh, correct. Okay? Kaya damo, nagkapamangkot mo. Okay, so okay na ko gina, no? Balik ta sa vendors anay sa Okay. ang purpose ni is for surveillance testing, no? That's why no need na yang i-quarantine after sina because hindi man sila yung mga suspect, ya, no? Kung mga target o kung may man sila ya, hindi sila parts ang aton nga contact tracing, no? All right. Next tiyan mo lang gid sina. Ang importante lang gid pag swab sa ila, balik sila, ang pinaka main nga concern sa vendors naton which legit tagin sakto gid ako Correct. nila concern nga gina-message na sa akon counselor. Tagain na kami assurance nga kung mag-positive gid man kami, ano matabo sa amon pangabuhi anik sa amon niya. May support. May support. So si Tiad M ang nag-mention gid kagapon niya nga suportahan gid man na sila ya. Suportahan gid na sila ya. Sang syudad ya kati nag-positive sila mo pero ang pinakadako dali nga concern niya more than the ayuda. Sobra pa sa ayuda isa mo sini. We have to be thankful nga may libre kitang swab. Because every day sang life ta, way ta kabalo kung anong kondisyon ta subong. But Oo. with the swab nga ihatag sang syudad sa aton, ang at peace ang aton niya heart, ang aton niya mind. Correct. Siguro, tsakto na, why nila na-appreciate nga base sila, ginbaklan man ka positive. No? Oh. So sila, may virus man, mapuli na sila karon sa ila balay. Maluto na sila, i-serve nila sa ila pamilya. Pamilya nila apektado. So kung naswab siya, nagwa ang result, at least may posibilidad nga mambal ka nga isolate anay. May tikang ka ginahimo. Sang saway ka way ka kabalo. Ano matabo si mo? Pero ang first step gid- Free pa. Ang first step gid sinibatanan bla is to believe sa COVID. Ang pinakabudlay nga struggle sa buong is damo wala. ka pati. So amo na ko wala na akong galalis. Paghambal mo nga duway ka pati nga may COVID, hindi useless na. Nangagat pa tadi ka explain kung ikaw mismo ay kay gapati gali nga may COVID gali ya. Di ba bilog ka kalibutan ya pati, tapos ikaw yaw ay gapati. Ari pa Tapos gid. na ba tayo? Emphasize ta. No need feel health. Ang pinakabugat nga part sa buong papel naton, kay wala abot nga nagatinguha ka na bala nga buligan ini sila kagang sistema,
may nagalabugay pa. May Nagreklamo. naga-feed sila. Nato bala, kung ma-solve, may matanom, damo nga storya, sala ang mga istorya. Kung ma-solve mo nga problema, Amo lang subo. manumpat na masasapiak ng mga issue just to sabotage. Ang ako ni apili sa Mosene, I understand yung politika ni. Normal lang gubanay. Okay na ya. Pero maluit sa tao. Kung para sa tao gani, hindi tayo mapataman. Nato bala, ang unang gipagawa ang istorya, pigado na ang vendors, pabayron pa sa swab. Dapat, ang vendors ko nung i-swab, ang may PhilHealth lang. Nagibot yung sila ko doon. Di ni kahalin tanan, di ko katsindi, kung di ni kahalin ang storya nga, kag ang mga kaluoy pa na, kadamdama pa vendors ka pati. Amo na ganiga ang hambal bla kung kisa gambal nga gina-explain gina nila man kinahanglan gid kay amo ni sang gusto nga impormasyon ang amon ginahambal. Kinahanglan gid niya ninyo mabatian kay di tulukan ako mamati lang kamo gali nga may bayad. Kung mamati lang kamo kinahanglan PhilHealth, hindi kamo, akig kamo. Pero kung din klaro na ni Councilor Israel nga libre ining swab kag wala nang kinahanglan sa PhilHealth. So, Yes, that's why kasi ko grabing confusion. That's why ko ari tabi subong sa stage sa era nga grabing fake news. Damo git fake news national man o local o kun even international, no? Grabe subong because of social media. So hindi ka nakachindi kung anong patihan mo subong, no? Kung magpapraning ka ma-suicide ka because anyway nakachindi mo abi mo worse na tanan kaya hindi magali amo sina, no? That is why gina-clear ginaton no need PhilHealth. Why niya may PhilHealth wala ya may problema ya. Next week wala ting huwag na buto ng PhilHealth wala. Kada mo mangkot yung ako nung na-require ang PhilHealth, hindi mo ko kachindi gani. Kaya pag kachindi ko sinabi, kung iswab ka, pag may PhilHealth ka, at least ma-charge niya sa PhilHealth. Kaya kung may PhilHealth ka, why man gabayad yung gabayad, why man magina ano simo. So kung through PhilHealth, any medical condition, dahil kung hospital ka, di ba, gina-charge mo nga sa PhilHealth, kanugo sa contribution mo to, I think mo na pag-ichindi ko. Pero one thing, sigurado ko subong sa vendors, hindi ka mo mag-provide. Kung bisa may PhilHealth ka pa, kung daw suya kaya, kaya daw feeling mo ginakwartahan ka, tagwa PhilHealth mo. Because sa vendor subong, wala PhilHealth na kinahanglan. no need. No need. Ang importante lang gidya, Free. mas swab lang gidya para mabalaan ta anong kondisyon sa market naton. Oo. Is it safe sa aton mga manugbakal da? Kung appreciative sila, kung open-minded sila, para na sa inyo, amak mo iswab ka mo, libre, huwag ka makabaluya, basi may nagbakala sa inyo nga positive, delikado na katama. So, ang ginimo sa gobyerno, sila na mismo nang lambot sa inyo. Ariho, basi, may posibilidad ka nga nalatnan dira, ariho, offer ko sa imo, libre ni. Isa Why pa gid, before ko malipat. May mga nagasabat man dito philosophy naman niya lang ilang point na punto. Philosophy. Tinga vendors ng iswab nyo. Tingko pati mga nagbakal to tani iswab nyo isa-isa eh. Sala na siya. Ginamatamat na plastar ang sistema, no? Karon, ang manugbakal, gabakal na siya once a week or twice a week. Tama. Ang vendors every day. So hindi kayo mga balya Everyday. ang manugbakal, iswab nyo man isa-isa. Because hindi na siya exposed every single day. Ang exposed dira sa market naton, Ang vendors. Sila pinakatakot ang concern. Because kung si positive ni, pasahan niya ni masakit si vendor, si positive mapulit na to ya. Pag pa-swab test na iya balaan positive, ma-isolate na siya. Ako naman yung si vendors, manglapta naman ko. Manglapta ko. Kaya ako dayo everyday. So ang aton nga ginatutukan diri subong is protection sa vendors naton. Kasi ilang nga pamilya. At the same time, protection man just in case sa manugbakal. Amo na pinaka-concern ta gina diri no. I hope ma Libo-libo na dagakadto ya. Kung wala himuon ng gobyerno, why na ni katapusan? Why na katapusan? Amon sila ko Ang COVID ni. Kung sige nyo na question karon, anong solusyon nyo? Untata? Amo na kasimple. Kung hindi ka mo karon Untata. magpati sini karon untata na eh. Amo na problema gani kung wala himuon ng gobyerno, akig. Kung mahimuon ng gobyerno, questionon. So ang ako nakita sa mo sinay before kita magdumpat sa backtrack no kay ang kanugon gid ang time to be very limited ginapigigo ta lang. Ang ang ko lang to sa mga vendors ya. Kay kadamo sa vendor nga naga-PM sa akon, naga-message. Willing sila actually magpaswab. Ang ginawuri gid nila which check to na sa legit na katama. That's why gusto ko gibasuratan ni si Ernie Pineda ang in charge naton sa mga vendors. Kay kasimple man lang sa ginaayo sa mga vendors naton mo. Sir, iswab kami. Pero ano matabo sa amon kung mag-positive kami? Very basic. Check to na ilang punto. May bata na sila ginapa-eskwela.
may kabataan na sila ginapakaon. Amo na pinakasimple. Amo na siyang gusto ko. Kasi Sir Ernie Pineda, ang executive assistant ni Mayor, sa mga vendors, may instruction na to si Mayor sila kung paano mabuligan, kung mag-positive ka. Kaya hindi siya makontak subong. Uy, kaso, no problema. Ay, at least na-discuss mo man. Okay. Na-discuss So, naman tingnan mo, kamay. ang tagal, nga the time pero kabay pa nga. Do ka bugat sa atong discussion, damo ginigayo. May shout out tanay be kay para ma-take a break ta. Sige. Kadali. Tananta nga, we only have 15 minutes left, try ta. Okay. Meron ka ba trivia, bla? Okay, kaso. Okay, good morning. Pa-shoutout da sa kay James Carlos, Sheila May Aresgado, Potestad. Sa kay, hindi man i-mention ang imong ngalan. Iban Sa sulit. kay Ma'am Jodjet Yap, John Michael Hi, Board. Sariego. Hi, Ma'am. Kay Mama, wag ka pumati. Odolfo Yasay. Ayan Andrew Sorongon, Romel Bacoli. Oy, pre! Good morning. Deputy ni sang Station 4, Police Station 4. Sakay Myra Erames, Brian Bendanilio. Uy, sinong Eric? Action Eric, good morning. Manang Nona, Station Manager, good morning. James, Dins Pasia Mijares, Bao Pre Chris, morning, Noblisada. Che. Mion Colette Rookie Robles, Nere Chu ausente, hindi na ta magpangbasa gid ha kay ng limited na atong tiempo. Bongbong Torre Dectado, Solfili Roland, Ems Quezon Salanganang, morning. Richard Pilingon, Jesse Tin, Maye Garcia Liverpool, sakay Precaloy, Predondi, Martigo. Mart, good morning. Morning, Mark. Mga taga 16th Boys, piyo ko kapamati, kini kay Victor Suson, nung Richard Venus Jr., Pribonbon, nagabot na siya eh. Mga Toledano family sa may 17th Street, Barangay 4, good morning. Kag sa tanan-tanan nga may birthday subong, happy birthday sa inyong tanan. Okay. Muda mo birthday, no? Galing tayo sa isa, galing eh. May sa isa. Okay, wait lang. Lauton tabi ang backtrack. May kaya ta. Sige, gamay. Si Dale bala, maging post ligad, si Action Dale, nabasa mo wala? Nakabasa ko. Sige, be. Ari, nabasa ko man eh. Gata ka nga idea ang ato pamuluyo sa backtrack. Okay. Backtrack system. Ano bala ini? Ano bala ang backtrack system? Isa na ini ka City Ordinance ang syudad, City Ordinance 941. Tuyo sining ordinance nga mapunggan sang ang mas madasig nga paglaptas ang COVID-19 sa syudad sa Bacolod pagi sa mas madasig nga pag-identify sa mga persona nga posible mayara sang interaction sa tao nga posible expose sa virus dala sang COVID-19. Tuyo sini nga maproteksyonan ang mga residente sang syudad sang Bacolod amo man ang mga bisita nga nagakadto diri sa syudad. Kag para ini sa mas epektibo nga pagpatuman sang contact tracing. Sakop sining ordinansa ang tanan nga mga business establishment, government offices, mga Bacolod noon kag mga bisita nga nasakupan sang syudad sang Bacolod. Ang Bacolod City Contract Tracing System o kon Backtrack isa ka localized web-based application nga gin-develop para sa mas madasig kag epektibo nga pagpatuman sang contact tracing sa mga confirmed positive nga pasyente sa syudad. Ano ba lang Backtrack card? Ini ang card nga gina-issue sang syudad sa Bacolod nga magaserbe nga digital logbook nga pwede usaron sa pagsulod sa mga private establishment o kung sa mga opisina sang gobyerno para sa mas madasig nga record sang tanang impormasyon pareho sang date of entry, ano oras ka nagsulod, anong imong ngalan, kag kung ano pa. Kay ang Backtrack card ang nagaunod sa kompleto nga detalye sang tanan o kung impormasyon sang mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Kay ang tanan nga card ang mayara sang unique nga QR code. Ano ba ang QR code? Ang QR code amo na siya ang black and white nga inyo makita sa card nga daw barcode. Ari oh. Amo na siya. Amo na siyang iagin siya. Iagin na siya sa scanner. Hindi na makita sa Sabi ko makita sa. May ara man sang Backtrack Visitors Card. Pwede mausar sa mga pumuluyo nga hindi taga-syudad sang Bacolod. Example, taga-Morisa ko, taga-Talisay ko. Nagaubra ko sa BPO. Nagaubra ko sa syudad sang Bacolod. Everyday nagakadto ko di. Ang need mo is amo ni sa ang Backtrack Visitors Card. Hapos ni siya actually. Kay ang ginimo sang lokal nga gobyerno sang syudad sang Bacolod, nagpakig-angot siya sa barangay. Ang barangay ang makakuha sang inyong detalye, ngalan, email address, picture. Sila namang pangita pagi para matagaan ka mo sang card. Pero sa may mga gadgets naman, pero sang cellphone, pero sang PC, pwede ka mo ka-download.
pwede ka mo da kasulod online. May duwa ka link ang ginhatag ang sulat sa Bacolod. Kay kagapon, nagreklamo, madamo sang nagreklamo, nga ang link sang sulat sa Bacolod, tuman kahinay. Inatungod nga, isa lang kabilog. Ti damo sa nag-register, damo sa nagasulod. Ano ba lang ang advantage ni? Damo gambal nga kinanglan ginang card how. Kundi tagasulod naton sa mall, galista kita. Lista mo ngalan mo, lista mo address mo. Sa backtrack card, pagsulod mo sa isa ka establishment, pero sa mall, pareho sa mga opisina sa gobyerno, iscan na lang na siya. Ang imong record, makadto na siya sa log, sa siyudad sa Bacolod, bilog na siya, centralized na. So, for example, may ginalagas sila, ang mga contact tracer, may ginalagas nga positive. Ang positive na nakakadto sa 7-Eleven. I'm sorry. Nakakadto sa isa ka establishment. Inang positive na. Ang contact tracer, hindi na mabudlayan sa pangita kung diin siya nagkadto, sino ang mga upo dyan dito. Kaya tungod nga tanan-tanan kita, na-scan na. Electronic. Pag type na karon nga ang positive na kadto sa establishment, mabalaan na kung sino ang mga upo dyan dito sa establishment kadto. Kaya tungod nga, systematic katama, centralized katama, mabalaan. So, ang contact tracer, hindi na mabudlayan mangita, magsumay sa inyo. Mabala sila, si Mark Salanggaw, si Israel Salanggaw, na araga, at the same time, nagsulod ang positive. So, pag-type nila sa ngalan ko, balaan na nila kung tagading ko, kahit tungod ang detalye ko, ara na da. Mas mahapos sa contact tracer. Kaya kung hindi na pag-amon sini, manual gyapon. Nga may tao yung daan nga positive, nga hindi siya magambal tuod mo. Kaya damo sa mapiktuan. May ara nga kakalipat. Wala sa kabalo, nga naghapit siya, nagbakal sa kamatis, nagbakal sa kuwan, hindi mo na niya malista. So, kung kadto sa department store, nagbakal man to siya, biskin isa ka bilog dulce, kaya pagsulod niya, ginscan siya, mabalaan sa contact tracer, kundiin ka. Sino ang mga tao dito? Ano kalawigon ang oras nimo nga gin-spend dito? Next week pala ipa-discuss na ni further bla sa in charge ginaton. Nami taga city lang nga nag-handle sa mga mga IT gid lang. IT naton. Laki para mas maintindihan naton. Basta ang objective sinisa mo sini. Nag-step up kita, nag-level up kita. No, any change na himuon naton, may struggle gid man na yan. Normal na siya. Ang pinaka-common sa mga reklamo is mahina. Tsakto na siya. Ang iba nakasulod na, ang iban struggle pa, iba ti agahon ganun i-register ko. Pero sige lang, importante ang progress, sige lang gid, no? And no, hindi ka na mag-lista, kagisa ang lista, bigyan na haboy man lang after. Pero kung naka-download ka na, libre na siya, haway na bayad, mag-register ha. Yes! Pag-register ka na, pag-sulod mo sa isa ka establishment, pakita mo ng cellphone mo or ang imo nga copies, ang imo nga code. Sulod ka lang amo naman na siya. Tapos sana niya record ang ginasudlan mo, ma-centralize sa isa ka unit. And then isa naka-type sa ngalan mo. Kung mag-positive ka, pag-type sa ngalan mo, tanan ka to ano makita na. So this is part of galing ka budlay. Kung hindi pinaka-struggle diri sa bunga nakita, isa mo sini. Damo biga sakay nga gina-confuse bla. Inablang may gamay nga kabudlayan gani gubon dayon niya gubon para daw maglain ang image bla sang tikang kang sang lihok amo ni pinakasakit kay diri subong no but sige lang kitaya amo na blas link ko we continue to bring progress maning uha kita sa no kabudlay bisa may kapalpakan because why man sa perfecto ga ka fail gid man ga kapalpak gid man kita bilog ng kalibutan man di man lang Bacolod no and Ginoo ka ba man niya sang intention tanan. Amo lang kita siguro ang ako niya. Inablang tanan niya effort himuon naton diri subong para makabulig sa pamuluyo naton. Then siya nabahala ta sa babaw naman niya sa may mga intention man niya hindi amo kay makapoy. Ang pinakakapoy diri nga part nga tanan niya programa nga ginahimo ginasakyan sang hindi amo bla. Ginatinguha niya gubon para maglain ng image naton ti. Wa ka na mahimo. Kung sige ka na lang karon tubang sang biyayaw sa sang tao karon because mislead sila. Wa ka na mahimo nga insakto. Kita yaga try tayo magtuon para makahatag man sang saktong impormasyon. Hindi kita grabe ka alam or ka previous na. Pero at least nagatingwa kita nga ipensindi sa pumuluyo nga amo ni gali ang dapat. Amo ni gali ang pwede, then anong option ninyo? Ano bla? Kay kun sa Facebook, kadto ka mo bala sa Bacolod City PIO. Kay ara na tanan-tanan nga instruction. Kadto la ka mo sa ila na page. Kung may mga ara bala nga hindi ka mo konsindi. Kag kung gusto nyo man, open kami bala ni counselor, open ko, i-message nyo kami, kay para kami, at least kami makapamangkot, kag makabulig man sa inyo, manay malana, buligay lang kay papos man lang na, galing kayang ibanbi, wala pa gani, gano na, medyo may mga comment na, pero anyway,
Good morning da sa sa mga classmates ta naton, sa mga altar boys. Aga pa na sila pamati. Iban ari na sa iban nga pungsod. Good morning sa inyo. Muman sa kay Mayor May sa La Castellana. Mayor May Mangilimutan. Morning, Mayor. Consider kadto taguro sa aton Last nga nga trivia, kay Why Not a Time. Kay Why Not a Time. Okay. Nagapasalamat kita liwat sa kay Lori Didulo. Pre, thank you gid pre sa imo nga pag-sponsor para sa aton nga mga tagpalamati kag tumalanaw karon nga aga. Okay, number 4 question. The same rules kung nakasugod ka mo lang taw kay na. The same rules. I-type kung mag-answer ka mo, letter plus name. Letter plus answer. Kaya para mabalaan naton kung ano nga number ang inyo ginsabat. Kaya kung malabutang na mo da karon letter A, letter B, letter C, hindi ta kabalo ano ang question na. Tapos kung sino ang magdaog, i-PM namon. Fair kami Kaya ang screenshot ara man na. Hindi mo na siya ma-deny. Kay Hindi siya ma-deny. May live man tadiya. So pwede na ma-review kung sino tong una nga naka-post ang tsaktong pagkatapos, kung sinong una. Kaya may minutes na mo. Oo, hindi ka gamo niyo. May oras na. May arabi nga nag-tsakto ila sa bat pareho. Pero ang first nga tsakto nga aton i-consider dira. Okay. Makita sa live tanan makita sa live. Makita na sa pagkatapos karon. Okay, number 4 question. Ano ang full ko na ikabalo? Ano ang full name ni Michael Jackson? Ano ang full name ni Michael Jackson? Letter A, Michael Angelo Jackson. B, Michael Patrick Jackson. C, Michael Emmanuel Jackson. Or D, Michael Joseph Jackson. Liwat. Ano ang full name ni Michael Jackson? Kilala niya siya na King of Pop ni Blamo. A, Michael Angelo Jackson. B, Michael Patrick Jackson. C, Michael Emmanuel Jackson. Or D, Michael Joseph Jackson. Kadto kita sa ikalimang pamangkot. Ikalimang question. Ano ang birth date ni Councilor Israel Salanga? Wala na yera kay Baloka, hindi na siya mag-ako mo kung pila na edad niya. Change the question. Ano ang birthday? Why Ano ang birthday ni Israel Salanga? Ano nga adlaw ang birthday ni Israel Salanga? A, October 5. Wala na yera, hindi na siya mag-ako sa edad niya mo. Ano subong? B, October 6. Magdagsa buwas tao gani man. C, October 30. Or D, October 31. Ano ang birthday ni Councilor Israel Salanga? Wala na year, date lang. October 5, B, October 6, C, October 30, or D, October 31. Mga tagpalamati. Magamo ni masupport kita ni. Supot ka na daan. Mabalaan gyud nga ato niya. Anyway, so post your answer palihog kay Post your answer. Antes kita magtakop, nagapangayo kita sang salamat sa kay JM Baikin. Siya giniyang nagakuandira kag si kay Oliver Pason sa aton technical dili sa Action Radio Bacolod. Ihatag tang sabat subong? Or next week? Hindi. Ihatag tang subong? Bali, i-PM ta lang. Ay, di i-PM ta pa lang. kaluoy man sa mga sige. Interesado man niya makabalos ang sabat. Okay, sige. Ihatag ta. So, ang ano lang anay, ang first 3 lang anay, Pwede ni first 5, pwede ni. Ang Tika, iban yung sabat pa lang, iban hindi pa ta sigurado kung nakasabat sang 4 and 5. Okay, first 3. So, first 3 anay. Okay. Question number 1. Question number 1. Ano nga klase sang sapat ang gina-consider nga pinakagahod mag-sound? Ano kuno ang sapat nga gina-consider nga pinakagahod mag-sound? Ang mga answers nga natag naton is A, lion, B, sperm whale, C, wolf, D, elephant. Ang insakto nga sabat is ang sperm whale or letter B. Gagahod ni siya. Ano Pila na ka kilometro yan. Mamo na siya. Ano? Barko. Hindi na siya ang pinakadako yan, no? Lain na siya, no? Isa sa pinakadako. Isa sa pinakadako, man. I forgot. But anyway, so amo na siya sa bat letter B. Kaya may blue whale, may sperm whale. Kabudlay mo na yan, hindi man nakabati na sa iya. So geographic na yan. I thought elephant, no? But, kung hindi ka mo, kung gaduda sa sabat nato, nilog lang ko checks National Geographic. Correct. Kaya amo na ginambas sa National Google. Geographic. Happy birthday, anay ko, no? Sa kay Mrs. Sir Salanga, pag-greet happiest birthday to my sisi sa Tangob, Mrs. R. Alvarez. Ayan, okay. Number 2 question. Ano ang pinakamataas nga bridge sang ido sa bilog nga kalibutan? Ang ginpapilian naton sa ila is A, St. Bernard, B, Great Dane, C, Doberman, D, Siberian Husky. And the answer is letter B, Great Dane. Ang mutas taas, Scooby-Doo? Okay. Scooby-Doo. Why ka ma-sure kung pila ang pinakataas? Wala, no? Wala, hindi no tani mag-nudra. Pero amo na siyang Great Dane. Amo magiging sa
Do kabayo, tas taas niya. Si Scooby-Doo. Si Scooby-Doo, great day na si Scooby-Doo. Okay. Okay, number 3. Ano nga fingernail sa aton mga tudlo nga parts sa aton kamot ang pinakadasig magtubo? Ang aton nga mga answers nga natag kaina, thumbnail, middle finger, middle finger, ring finger, or point finger. Ang answer sa number 3 nga question is ang middle finger. Oh! Hindi na mapakita na ang middle finger kaya delikado. Napakita ko na. Delikado. Sorry. Okay. So, middle finger. Ang answer sa number 3 question. Amo na ang may pinakadasig maglaba. Di ba kita mo again? Diba kaso? Anyway, ma-proceed na natin sa number 4. Okay, I think naka-answer na Wait sila. lang. Check na silang mga ano. Okay. May answer na sa 4. May answer sa 4. Yes. May answer na. May mga answers. Kung why isang correct answer, why winner? Wala winner eh. O basta kada winner, may isa ka set sang mask nga 50 pieces, kag isa ka face shield. Every winner. So 5 siya ka winners for this Sunday. Okay. Ang mga hindi makasabat, hindi ka mo magkabalaka. Kaya si Pre Lore, may ginhata pag ginya 5 for next Sunday. Thank you sa sponsor naton. Ari problema, may mga sabat dire pero letters lang. So lito naton, invalid hindi pwede ang letters lang. Typo nyo, gibisan na wrong spelling lang. Kaya base, hindi ko may kabalo kung di niya sa sabat sa number 4 o kung sa number 5. Okay? So, ang sabat sa number 4, ano ang full name ni Michael Jackson? Ano ang full name ni Michael Jackson? Ang ginpapilian naton, A. Michelangelo Jackson, B. Michael Patrick Jackson, C. Michael Emmanuel Jackson, kag D. Michael Joseph Jackson. Ang sakto nga sabat, ang full name ni Michael Jackson is Michael Joseph Jackson. That's why that's why MJJ na siya supposed to be. Michael Joseph Jackson. Michael Joseph Jackson. Okay. And last, nagapasalamat kita kay Pre Romel Pardilla. Siya ni naganda sa aton nga question. Thank you. Salamat gid. And sa sponsor ta syempre. Lori. Basta may gusto pa da nga mag-sponsor sa ilang welcome. Trivia, welcome gid. Okay. Ano ang birth date ni Councilor Israel Salanga? Alam mo gid. Bisan wala na hira para hindi mo booking ang iya na Why kita ano ang birth date ni Councilor Israel Salanga? Naging naton pipilian. A. October 5, B. October 6, C. October 30, D. October 31. Ang husto nga sabat, letter D, October 31. So mga abyan, patinan nyo na. Nag-celebrate ako for me November 1. Para to kami sa patio nung nagkakaon para may suman sila bala. Hindi ka na prosubong why gali take note. Wala kita sa Hindi pwede makapapatyo. Yes, hindi pwede makapapatyo. October 29, 30, 31 and November 1. So every Sunday matrivia na kita. Every Sunday matrivia kita. For as long as may sponsor kita. Kung why nag-gate ari mga computer pwede. Nang no na bala. Madamo nga salamat sa among mga tagpalamatin na bitin kita sa ato nya oras pasensya gid ko. Kadamo pa sang way ko na discuss bala parte sa backtrack paano mag-register. Next week na lang kado ka short kits ang time naton ka tama ang barangay na nabala, kabalo na sila. And ang mga naga-online hapos-hapos yung katama. Basta tutukan mo lang i-open ang heart mo, i-open mind mo, hapos-hapos katama. Yes, thank you very much sa aton mga nag-upload sa aton. Grabe ang aton nya views. Damo-damo gid 1.5 million every Sunday, no? Abot niya nagali ng iba, no? Madamo ka salamat sa mga base next Sunday may introduce na kita nga maano sa ato na mapa-advertise sa ato. Doging kaloyan kita. Do may duha. Sa mga gusto ka na mag-advertise na magpa-promote sa ilang mga produkto, especially kung paborito namon. Open kami. Ginagamit na namon, especially kung para sa mga guyabe. Kito ka namin sang guyata, wala pong good. So may ara ta gusto yati. Kami personal ang endorse na ba? Yes. Okay, madamong salamat sa liwat. Huwag na kita oras. Kita liwat next Sunday sa programa Istorya Espesyal. Upod sa inyo kubos nga lagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kag-aksyon Mark Salanga. Kita liwat next Sunday. Don't forget yung magsimba and enjoy sa banding sa inyong pamilya. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.